Mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Ang inyo din News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran. Sa ato nagapanguna ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Patient number 11 sa Bacolod naka-recover na sa COVID-19. Lansihanay sa illegal nga droga kag kontra sa negosyo gidalantaw rason sa kapulisan sa pagpatay kay Gerald Cuadra. Sa balita nasyonal, DOH nagklaro, Pilipinas nagatutok sa expanded COVID-19 testing. DILG nagmando sa mga lokal nga gobyerno nga magsumiter sa listahan sang pamilya nga mahimo liwat makabaton sa second tranche sang SAP. Ang mga detalye sa aton mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Naka-recover na sa COVID-19 si patient number 11 sa siyudad sa Bacolod. Inisya ang isa kag 42 anyos nga lalaki, isa ka OFW kag residente sa barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod. Base naman sa DOH Western Visayas for Health Development Bulletin number 54, duha ang bago naka-recover sa masakit sa Region 6. Ini amo ang 42 anyos nga OFW sa Bacolod kag isa ka 38 anyos nga OFW gikan sa Lauan Antique. Ginanunsyo sa DOH6 nga 168 ka lab results ang nagwa kahapon nga adlaw, 158 ang negatibo sa virus
Anom ang negatibo sa repeat test kag 4 ang positibo sa repeat test. Sa kabugusan ng Region 6, ang mayan na 28 ka mga aktibo nga kaso, 66 ang naka-recover kag napulo naman ang napatay. Nakapauli na sila tag sa kapulian ng 18 sa 37 ka mga returning na granse nga ginpay dalom sa 14 days quarantine period sa Mambucal Resort sa Banwa sa Murcia. Sunod kay Attorney Rayfrando Diaz, Provincial Administrator, nakakompleto na sila sa mandatory quarantine kag nagnegatibo naman sa ginpatigayon nga rapid test kag RT-PCR test. Dugang pa anti sila gindulong sa tagsa nila kamapulian, liwat sila ang ginpaydalom sa rapid testing agud masiguro nga hilway sa COVID-19. Nagpahayag naman sa pagkadismaya si Bacolod Vice Mayor Alcid Familiaran sa managakatabo sa palibot sa siyudad sang Bacolod, bangon madamo sa mga paglapas sa nakita. Ini matapos sa ginlibot sa Vice-Alcalde ang siyudad sa Lunes nga adlaw, Mayo 18, uko na sa unang adlaw sa General Community Quarantine nga weekday. Suno kay Familiaran, wala na tuman ng social distancing, kag iya ginalantaw kung ini nga batasan sa tao ang magapadayon, mangin wala 10 sa matikang trabaho sa siyudad sa masunod nga mga sinimana. Suno kay Familiaran, wala na ibaluan kung may asymptomatic sa siyudad, kaya nagalaom nga hindi matabo ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Nagpanumduman si Familiaran nga ginadilian pa ang mga motel nga mag-operate sa idalom sang GCQ bagod nalakip ang ininga negosyo sa Category 4. Sunod kay Familiaran, exempted ang mga inns kung may mga long-term agreement sa ilang mga tao. Ginpa-check na sa Vice-Alcalde sa BCPO ang mga motel nga liwat nga nagbukas diri sa syudad. Yan si Hanay sa droga, may kontra kag negosyo. Inang 3 ka anggulo ang ginalantaw sa kapulisan sa Police Station 2 angot sa kamatayon ni Gerald Quadra nga pumuluyo sa Barangay 1, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana ang hepe sa Police Station 2, nagapabilin ang ngalan ni Gerald Quadra sa ilang drugs watch list. Sunod kay Gabana, nagagwa ang ngalan ni Quadra apang wala sila sa konkretong ebidensya nga magpamatuod nga nagapadayo ini sa illegal drugs operation. Dako man ang posibilidad nga may kainit ang mga persona nga nagpatay kay Quadra bangod sang siyam kaigo sang luthang sa iyang lawas. Ginausisa pa sang kapulisan kung ano ang obra kag negosyo ni Gerald Quadra antes siya ginpatay. Nagpamalibad naman sa kapulisan ang pamilya ni Quadra ang ipa-autopsy ang bangkay sang napatay. Ginarespeto ni Gabana ang desisyon sa pamilya, dalang panawagan sa ilang operasyon sa kapulisan sa ginaghimo nga investigasyon. Si Quadra ang ginpatay sa itong Sabado sang hapon pagi sa pagtiro sa Proxibuyas, Barangay 5, siyudad sang Bacolod. Sa ibang baraton nga mga balita lokal, nakaluwas naman sa kamatayon ng isa ka barangay kagawad matapos nga wala ini maigo sang ginbuno dira sa Purok 2, Barangay 2, siyudad sang Kamangalan. Ang ining barangay kagawad ginkilala kay Ariel Yating, 55 anyos, kag barangay kagawad sa amuman nga barangay. Samtang ang suspetsado nga nagbuno ginkilala naman kay Zalde Artesano, 40 anyos, pumuluyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sa mga otoridad, ginatawag ni Yating si Artesano sa barangay hall matapos ginsugiran sa bata nga may tuyo nga malain sa iya ang suspetsado. Pagkakita sang suspetsado kay kagawad, gilayon ini nga ginbuno sang makapila ka beses apang nakaligid ang ining barangay kagawad kag wala na igo. Natambangan naman sang utod sang biktima apang marasig nga nagpalagyo ang ining si Zalde Artesano. Padayon pang inimbestigahan sa mga kapulisan ang rason kag motibo sang krimen. Kag sa katapusan nga balita lokal, dakop ang 82 ka mga minor de edad sa Banwa sang Isabela, Martes ang aga Mayo 19, 2020. Sunod kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sang Isabela PNP, ang mga nagkaldakman ang naglapas sa curfew matapos nagjogging sa Dalanon. Dugang pa ni Partidas, gindala sila sa estasyon kag ginpaydalom sa counseling agud ipahangop sa ilang pagsulundan sa idalom sang General Community Quarantine o GCQ. Alegasyon sa mga kabataan, wala sila nakahibalo nga ginadumilian ang pagwa sa mga minor de edad. Ginpauli naman ang mga kabataan apang ginsugat sang ilang ginikanan agud masiguro nga hindi sila magliwat pa. Nabaluan ginasaad sa Interagency Task Force Against COVID-19 nga ginadumili ang pagwa kung hindi man importante ang nagkaedad 21 anyos panaog kag 60 anyos pasaka. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11.
Kag sa ato naman mga kaaksyon, nagapangita kabala sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original ni nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas, samtang padarang imo pagkuskos. Safe ini, bagod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga kaaksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon mala nga mahilig magpangape, ariyo ginarekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Balo kamo ang black coffee gali kadamo iya sang mga benepisyo sa aton sini nga ikayong lawas. Ang black coffee nagapanubo ini sang risgo naton nga matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo pa sang risgo sa matapikan kita sang diabetes. Nagatinlo pa ni sang aton colon o kuntinae, likaw kita sa colon cancer, nami pa ni sa aton nga atay, kag nagabulig sa aton nga weight loss. Kag kung black coffee gani, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, amo ning atong rekomendar sa inyo, kaya mo lang siyang black coffee nga may mangosteen. Tika ba naman kamo ining mangosteen kadamo sa benepisyo nga madala sa atong lawas. Tiara na siya sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar aton ginarekomendar sa inyo kaysa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. May kape ka na, healthy ka pa. Expanded COVID-19 testing pagatutukan karon sang Pilipinas. Samtang DILG nagmando sa mga lokal nga gobyerno nga magsumeter sang listahan sang mga pamilya nga mahimo liwat makabaton sang second tranche sang Social Amelioration Program. Ang nagapauna naton nga mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Life extend. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Araw-araw.
kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge. So, nakahibalo ka mabala nga sa sini nga panahon, importante gid ang aton nga ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Magamit na sang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold, mga kaaksyon, mas gin pa improve kag mas epektibo na bagon mayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina amo nga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Gani sa aton mga kaaksyon, magamit na sang Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:18. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginklaro naman akong balita nasyonal. Ginklaro naman sa Department of Health ng Pilipinas nagatutok sa expanded COVID-19 testing sa baylo nga pagpatigayon sa mass testing. Ini ang reaksyon sang DOH sa pahayag sang Malacanang ang pungsod, wala sang nagakaigo nga resources para magpatigayon sang mass testing. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere, sa idalom sa expanded testing, ginalakip na sa pagtest ang mga gina-classify nga mayara sang mild symptoms. Duran pa ni Verhiere, nga pati ang asymptomatic ang ginpaidalom na kung ginapaidalom na sa test, apang ini ang mga persona nga may exposure sa COVID-19 patients. Palayag pa ni Verhiere nga kinahanglan nga mag-focus ang gobyerno kag dapat nga matest ang mga may exposure sa COVID-19 positive kag may mga sintomas. Wala ginahimutig sang DOH nga may kakulangan sang resources, apang ang protocol sang ahensya amo ang expanded testing o kung pagpalapad pa sang masakop sa ipaidalom sa COVID-19 test. Ginapa-review ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa Department of Health ang presyo sa COVID-19 testing package sa Philippine Health Insurance Corporation o kung PhilHealth. Sa Senate Committee of the Whole hearing, ginpahayag ni Drilon nga pribado nga organisasyon kangay sang Philippine Red Cross mayara sang test viable sa barato nga presyo. Sunod kay Drilon ang presyo sang package sang PhilHealth para sa facility testing yara sa 8,150 pesos, may 50% nga mas mahal ikumpara sa Red Cross nga yara lamang sa 4,000 pesos. Si Health Secretary Francisco Duque III nga yara man sa virtual briefing nagpahayag nga ang presyo naga-range sang masobra 2,000 pesos, tubtub 8,000 pesos sa kada test depende kon ang test o kung test kits ang gingamit o kung ang gindonate. Suno ka sa report sa Kongreso ni Presidente Rodrigo Duterte sa tunbulan sang Abril, ang ginaduso nga rate sang PhilHealth yara sa 8,150 pesos para sa tanan nga component nga cover sang package. 5,450 pesos naman kung ang kits ang gindonate, kag 2,170 pesos kung ang PCR testing ang nabuksa na. Hindi na ipadalong pa sa large-scale lockdown ng Pilipinas kung matabo ang inakabalakan nga second wave sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ini ang sabat nanday Health Secretary Francisco Duque III kag National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. sa pamangkot ni Senador Lito Lapid kung bala ang pungsod handa sa posible panibagong lockdown kung matabo ang second wave. Sunod kay Duque, may himuon na nga strategy kag i-localize na ang quarantine measures kung mayara gid man sang second wave. Ginhalimbawa ni Duque nga kung may magpositibo nga duha sa isa ka barangay, inilamang nga barangay ang iga-lockdown. Naglambot naman sa 2,843 ang recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas matapos nga naka-record ang Department of Health ng dugang nga 114 ka panibagong nga recoveries. Nagsaka naman sa 12,942 ang infected sa COVID-19 matapos sa dungagan sa 224 ka panibagong nga nagpositibo. Ini ang ginabugusan sa 174 sa kakaso gikan sa NCR, 17 sa Region 7, kag 33 sa pila ka rehiyon sa Pilipinas. Nagsaka naman sa 837 ang napatay matapos ang dugangan sang anom. Sa ibang karatong nga balita, national nag-donate sang 10 milyones pesos nga balor sang medical supplies nga equipment ang US military para sa Philippine Hospital frontliners sa bugos nga pungsod. Ang mga service members alin sa US Army, Marines kag Air Force ang nagdulong sang personal protective equipment kag medical supplies para sa mga ospital sa napulo ka probinsya sa Pilipinas. Naglambot naman sa kabilugan nga 780 milyones pesos nga balor ang nahatag sang gobyerno sang Amerika sa Pilipinas.
Ang mga supply ang ginalakipan sa disposable gloves, mask, medical clothing, nagkalain-lain nga sa isang face protection, kag mga gamit kaangay sang infrared thermometer. Naglambot na sa 2,431 ang kabilugan niya kadamuon sa mga Pinoy sa abroad nga nagpositibo sa COVID-19. Ang kadamuon sa mga nakarecover ang yara naman sa 849. Sa ginpagwa nga datos ng Department of Foreign Affairs ug DFA, ginpayag nga 26 ang panibagong nga kaso sa COVID-19 sa mga Pinoy abroad. Pinakamadamo nga kaso na record sa Europe, kag may kabilugan nga 736, ginasundan sa Middle East Africa nga may 705 nga kaso, yara sa 543 ang kadamuon sa mga Pinoy sa abroad nga may COVID-19 sa Amerika, kag 447 naman sa Asia Pacific region. Ginapangabay naman ni Deputy Majority Leader kag bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera sa gobyerno nga palawigon ang bulig pinansyal para sa mga private school teachers kag non-teaching staff. Suno kay Herrera, kadamaan sa mga private schools magagmay lamang kay nagakinanglan sang financial aid para sa pagbukas ng klase. Doon pa ni Herrera nga kinanglan ilakip sa COVID-19 cash aid ang mga private school teachers kag non-teaching staff nga sama-sami mga kindergartens kag missionary schools ang sa mga lokal nga simbahan kag moske. Sa kaangay nga pagi, malikawan ang pagsaka sang unemployment kag makabulig ang gobyerno nga mapabilin sa ila trabaho ang mga manunudlo halin sa mga private schools. Naglambot naman sa 500,000 na ang mga manunudlo kag staff nga nagatrabaho sa pribadong eskwelahan sa bugos nga pungsod. Ginmanduan sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang mga local government units nga magsumiter sang listahan sa mga pamilya nga maghimo makabaton sa ikaduhang nga tranche sang cash aid sa idalom sang Social Amelioration Program. Nagtala na ang DILG tugtog Mayo 21 para sa pagsumiter sa mga LGU sa listahan. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, kalakip dapat sa igasumiter nga listahan ang mga low-income families. Ang barangay amo ang magasumiter sa initial list sa mga second tranche recipients kag ipaidalom ini sa validation sang DSWD. Ginapasabat naman sa Korte Suprema ang National Telecommunications Commission kag Kongreso sa petisyon sang ABS-CBN angol sa cease and desist order nga nagtulod sa TV network nga maguntat anay sa ila operasyon. Ang Korte naghatag sa NTC kag Kongreso sang napulo ka adlaw halin sang mabaton ang notisya sa paghatag sa ila sabat angot sa petisyon. Suno kay Court Spokesman Keith Hosaka, ang NTC lamang ang respondent sa petisyon apang ang judge nagpatunga kag ginlakip ang Kongreso sa paghatag sang komento. Ang NTC ginatagan sang 5 ka adlaw sa pagsabat sa mga komentong i-file naman sang Kamara kag Senado. Doon pa ni Hosaka nga ang mando sa pagkomento ang unanimous nga gin-aprobahan. Wala anay nagpagawas ang temporary restraining order ang Korte Suprema anggot sa cease and desist order sa National Telecommunications Commission ng NTC batok sa ABS-CBN. Sa baylo ginmanduan sa Korte Suprema ang NTC nga magsumiter sang komento sa ginfile nga petisyon sa network sa sulod sa napulo ka adlaw. Una diri nagfile sa petisyon sa Korte Suprema ang ABS-CBN kag ginhingyo ang pagpagwa sang TRO nga magabasura sang cease and desist order sa NTC. Bangod sa amo nga mando sa NTC, nag-untat operasyon karon ang network. Nagpapanaog naman sang show cause order ang Korte Suprema sa kay Compostela Valley Judge Crescenciana de la Cruz matapos ginaligar nagselebrar sa kadlawan nga naka-buffet sa panahon sa strict quarantine kag social distancing rules. Ginmando man sang Korte Suprema sa Office of the Court Administrator nga magpasa sang report sa sulod sang 15 kadlaw agosto si saon kun bala ang judge kag ang iya mga staff ang nakahimo sang mga paglapas. Ang Davao de Oro kay iban pa nga probinsya sa Davao Region ang nakapaidalon pa sa General Community Quarantine. Kag sa katapusan nga balita national, ginaresto sa National Bureau of Investigation ng NBI ang negosyante kag kontrobersyal nga YouTuber sa paglapas sa optometry law. Ginaresto si Francis Leo Marcos pagi sa warrant of arrest nga ginpagwa matapos siya ginreklamo sa Optometrists Association of the Philippines. Suno kay NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo, magluwas sa reklamo sa grupo mayara pa sa nakapending nga kaso si Marcos. Una nga nakilala online si Marcos sa Mayamang Challenge sa diin ginaengganyo niya ang mga tupad balay nga mga manggaranon nga maghatag sang bulig sa pigado sa tunga sang COVID-19 pandemic. Mayara na sang 1 ka milyon nga subscribers ang YouTube page ni Marcos.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupon man sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi magkalipat nga mag-inuman sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito ang may 26 mg sang vitamin C, kagabuli kini pabaskog sa aton nga immune system. Mga ka-aksyon, likawan ang nagabaligya house to house ang peka nga CL nga nabutang sa mineral water o kon na plastic bottle o kon sa lapad bottle. Para sa sigurado, kagrantisado, magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon farmasya. Kag-available man ini sa Fritzy Store dira sa may public market sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Pwede ka mo dira makabakal kay manlaking CL-Pito-Pito, laging panalo. Inyong mamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.